Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Masunod nga City Legal Officer sa Bacolod ginpakilala na. Transition Team luyaga mapatemprano ang meeting sa Transition Team sa Lunardia Administration. Mayor Evelio Lunardia nagpanaog na sa pwesto bilang National LCP President. Asbestos roofing ang ginakabig nga health hazard sa Burgos Market, ginhibos na kag-ilubong sa barangay Handumanan nga layo sa mga pamalay. Minor de edad nga nangawat sa inugbula nga manok, nabunan sa Tagiya. Kag sa Good Vibes, isa ka medical technologist nga nagatrabaho man bilang teacher, nagaraket man bilang live seller para mabuligan ng iya pamilya. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginahimos na ang nagkalabuka kag nagalinapta nga asbestos roofing nga ginakabig hazardous material sa Burgos Public Market. Matapos nga gintawag ang atensyon sang contractor sang Burgos Market Rehabilitation Project, ginhimos na kaginsulod sa mga sako ang mga nagkalabuka nga asbestos roofing nga makit-an sa sulod sang merkado. Suno kay City Engineer Alan Agbones, igabutang sa vault kag ihaboy sa barangay Handumanan ang asbestos nga ginakabig hazardous material. Ginapahanumduman nila ang contractor nga magtala na sang safety officer nga magapasiguro para sa proper handling kag disposal sa ginpang islan nga asbestos roofing sa ginakaayo nga Burgos Market. Nagligad lang nga semana sang nakalapot sa atensyon ni Mayor-elect Albi Benitez ang wala sa payan nga pag-dispose ang hazardous material sa merkado. Ganit na nawagan siya nga mahimos kag mapatuman sang eksakto ang paghaboy sang hazardous material nga peligro sa ikaayong lawas. Ang pagdalana sang duga nga pondo sa pagkaayo sa mga merkado ang ginatuyo man sang iya administrasyon agud mapangapinan ang ikaayong lawas sa mga bumalakal kag mismo mga vendors. Sa number 9, halos 3,000 ka mga pamilya sa Banuasang Isabela nga naapektuhan sa bagyo nga Odette ang nagbaton sa bulig pinansyal gikan sa National Housing Authority. Pero sunod sa alkalde, madamo sa reklamo nga wala makabaton sa bulig. 2,894 ka mga pamilya ang nagbaton sa tig 5,000 pesos nga cash gikan sa NHA. Sa kabilugan, 14,470,000 ang pondo nga gikan sa NHA ang na-release sa Banwa. Pero sunod sa kay Mayor Irene Montilla, may 14,000 ka mga pamilya ang naapektuhan sa bagyo Odette. Ang iban sa ila partially damaged, ang puluyan kag iban totally destroyed. Sa guidelines ng NHA, ang may totally destroyed houses lamang ang pwede makabaton sa assistance. Tanan nga nalista suno sa iya, pero wala na validate. Ganiyara na sa DSWD ang mapaatag sa mga nagreklamo suno sa iya. 2.7 million ang na-download nga bulig para sa Odette victims suno sa kay Montilla kag ini ang tuman kagamay. Pero dugang niya, mahimo man nga kay tungod wala na napaidalom sa state of calamity ang Banwa apesar sang halit nga natuga sa bagyo kag sang resolution sang DRMO para diri amukon nga nangin magamay ang bulig nga nag-abot. Ang bulig gikan sa probinsya, pila ka mga senador kag mga grupo suno sa kay Montilla ang ilang ginbahin-bahin damlag pa agud makaambit ang tanan. We have complained about this a long time ago. And one of the reasons na nakita namo na basi pala rason kung nga hindi tanan sila nakalista sa ginatagaan tubo is maybe because also ang Isabela was never put under a state of calamity by our Sangguniang Bayan. That's actually one of the reasons why ang national government gamay lang ang ginhatag sa Banwa. We only received 2.7 million. Sa number 8, investment opportunities kag tourism promotion. Inipila lamang sa gintalakay ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa Consul General sa iyang pagbisita sa Guam.
Nagsapol na si Lacson kay Consul General Patrick John Hilado sa Philippine Consulate sa Guam sining nga adlaw. Pila sa gintalakay nila ang mga higayon para sa investment, kasuhuman ang pagtipong sang turismo sang probinsya. Kaupo ni Lacson, Sunday Provincial Administrator Rayfrando Diaz, Tourism Officer Cheryl Dicena kay Executive Assistant Sharina Magallanes Tan. Ginistoryahan man ang posibilidad sang sisterhood sa tunga sang Negros Occidental kag sang Guam. Si Lacson ang ginimbitar sang Consul General bilang guest of honor sa pagsaulog sang 124th Philippine Independence Day sa Guam. Ang Philippine Independence Day ride sa Guam ang magatutok sa pagtibawas sang pungsod gikan sa pandemic kag ang mga tikang nga ginpatuman sa pag-abi-abi balik sa mga turista kag mga investors. Sa number 7, sa Himamaylan City, isa ka menor de edad nga nagpangawat sang inugbula nga manok, ginbuno sa tagiya. Pinasun isa ka menor de edad matapos ini ginbuno sa tagiya sang manok nga ginaligar, ginkawat sa 17 anyos nga biktima sa barangay Karadjuan sa Himamaylan City sang Domingo. Sa investigasyon sa PNP, nakita sa tagiya sa manok nga si Reggie Sestino nga ginsulod sa menor de edad sa iya nga bag ang duha ka inugbula nga manok gani iya ini nga ginlagas. Nalabot ni Celestino ang menor de edad kag posible dala sa kaakig. Suno sa pulis, iya nga ginbuno ang menor de edad. Nakapalagyo pang menor de edad pero tigayon nga na-corner sa mga pumuluyo. Giliyon man nga gindala sa ospital ang menor de edad, agod mabulong. May settlement agreement na sa magtimbang nga bahin. Hindi magpasaka sa reklamo ang tag-iya sa manukan nga ginkawatan, amuman ang kawatan nga nabunan. Sa number 6, sa Banwasang Pontevedra, lalaki nga gikan sa namatyan patay matapos ginbuno sang iya kaupod pauli. Sa namatyan nagikan ang 45 anyos nga si Boylin de la Torre, pero pila lang ka oras ang nagligad, siya naman amo ang sunod nga napatay. Napatay si de la Torre matapos nga ginbuno-buno sang iya man upod papauli nga si Bobby Casimero. Suno kay Lieutenant Ruel Piniero, Deputy Chief sang Pontevedra PNP, pareho nga nakainom gikan sa namatyan ang duha kag nagpauli sakay sa tricycle nga ginadala ni Casimero. Naguntat si Casimero suno sa pulis para magpangihi apang ginkuha man suno sa iya sang biktima ang tricycle kag hana kuntani ibilin si Casimero. Ini ang nagtulod sa kay Casimero nga bunon sa makapila ka beses si De La Torre. Nasapwa na lang nga patay sa dalan si De La Torre nga may 20 tanan ka stab wounds. Dugang pa ni Piniero, posible may kaakig ang suspect sa biktima kag subong lang nakatsyempo nga magbalos. Suno sa pulis, ginaalegar abi nga ginpatay ni De La Torre ang utod sang suspect sang tuig 1997. Kaso nga murder ang ipasaka sang PNP batok sa iya. Sa number 5, duha ka mga persona patay sa duwaman kasaparado nga mga kaso sa pagkalumos sa Negros Oriental. Patay na sa masapwan kahapon ng 24 anyos nga lalaki sa gipatigayon nga search and rescue operation sa baybayon sang Dawin, Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, Domingo sa magpaligo sa baybay ang biktima nga may diferensya sa pamensaron upod ang iyang mga himata. Sunod sa PNP, wala sa may katalupangod sa biktima nga nagpaligo siya sa baybay kag pensar anay sang iyang mga himata, nagpauli na siya. Gani ilagin balikan kag ginpangita sa baybay pagkasunod nga adlaw kag dito na recover kahapon ang biktima nga isa na kabangkay. Samtang patay man sa Domingo ang 24 anyos nga si Lendron Baldumar Banjao sa malumos sa Mabinay Spring Lake sa Mabinay, Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, si Banjao ang nagbulig lang sa siniupod nga nagpangayo sang bulig nga ginbiring samtang nagapaligo sa lake. Sang na-rescue na ang iyang upod sa buligman sang lifeguards kay iban pagiti lang ang mga upod. Ulihin na lang natalupang dan sa mga nag-rescue nga nadula kag nalumusman si Banjao. Gindala ini sa ospital apang deklarar nga dead on arrival. Sa number 4, All Events Expo ginbuksan sa mall para mabuligan ang liwat nga pagbangon sang events industry sa probinsya. May report si Nico Delfin. Sang nag-peak ang pandemic, nawadan sang trabaho ang kadamaan ng mga photo and videographers, mga wedding planners kag organizers. Madamo man sa mga kaupdanan sa events industry sa mag-asawa nga Philip kag Janet Loyola
ang nagsira epekto man sang hugot nga COVID-19 restrictions. Bisan mabudlay, ginpadayon nilang negosyo agod mabuligan ang ila empleyado. Tubtob nga amat-amat sila nga nakabangon sa halit sang pandemic. Isa sila karon sa mga nakigbahin sa ginlunsar nga All Events Expo 2022 sang katapos ng Negros Event and Wedding Planners Association o KUNYUPA. Ang importante is you're moving. And at that time, we're the only company for quite some times nga ara lang kami, why kami nadula. It's really the trust and your word nga whatever you say, whatever ihatag mo, nagatupa. And even more than that, in which ang tao appreciate gid katama because they never expect. Sa Robinson's Place Bacolod makita ang mga thematic booths sang NUPA members. Sa expo, nag-upod man ang designers, mga florist, kag mga audio and visual artists para ipakita ang ilang ma-offer nga packages para sa mga kliyente, ilabi na para sa mga nagaplano magpakasal. Di sa pandemic, wala gid kami work. But nevertheless, at may mga options makani along the way nga hindi lagi coordination kag events sa ginobra namon. May iban ka selling man, iban ka live selling man, may iban man nga mga negosyo para mabuhi lang. This year, this is the jumpstart man sa amon nga grupo. Ginalauman sa pumunuan sa NUPA nga paagi sa collaboration, mabuligan nila ang pila pa ka mga startup business agud mapalambo pa ang events industry sa probinsya. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 3, pagkatapos na sang piniliay o kung sa bulan na sang Mayo tigayon nga aprubahan ang 2022 budget sang Banwa sang Isabela. Sunod sa kay Mayor Irene Montilla, Mayo 25 na tigayon nga aprubahan ang 267 million pesos nga budget. Sa karon ginahingagaw nila gamit ini ilabi na sa mga proyekto nga naapektuhan man tungod sang ulihi nga pag-approve sang budget. Wala na tigayon na pag-approve damlag pa sang SB. Bangod sa kay Vice Mayor Renato Malabor Jr., may mga kulang sa dokumento nga ilagi na pangayo bagay nga ginimutig sang alkalde. Nalakip sa budget, ang bulig para sa mga mangunguma sunod sa kay Montilla, bahin sa mga farm implements nga ila kinahanglan. Ang umana sa health sector kasubong sang patient transport vehicle kag sa DRRMO kag iban pa gid nga basic services. Samtang bahin sa insurgency sunod sa kay Montilla, hindi pa man siya makasiling nga insurgency free na ang Banwa. Pero ang mga punong barangay sadto nga may simpatya sa rebeldeng grupo karon ang nagdampig na sa gobyerno. May 8 ka mga barangay sa Isabela ang nakabaton sang tig 20 milyones pesos ka pondo gikan sa NTF-ELCAC o National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kabay na diri ang proyekto para sa farm to market roads sunod sa alkalde. So, well, ngayon gahingagaw kami. We only have 6 months to utilize the budget. And we have just come from gaining the seal of good financial housekeeping. Kabalo naman kamo to be able to get that. You have to utilize at least 85% of your budget. So, ginahingagaw nga mong subong na ma-utilize. Ay kalugon. We have all plans and projects for this budget. And now we have 6 months to utilize it. So, Sa number 2, Mayor Evelio Leonardia ang nanaog na sa pwesto bilang National LCP President. May 58 million pesos pa nga pondo ang League of Cities of the Philippines sang magbiya ang alkalde sa iya pwesto. 145 ang katapos ang grupo nga nagalakip sang city mayors. Gin-elect si Leonardia bilang presidente sang liga sang July 19, 2019. Ang pagtililipon sang nagligad nga semana, ang una nga face-to-face General Assembly sa grupo. Ginpili siya ni Presidente Rodrigo Duterte nga magtiglawa sa 2,000 ka mga local government units sa Legislators Executive Development Advisory Council o kun LEDAC. Ang LEDAC ang pinakamataas nga advisory council sa presidente sa patag sang development kag economic matters. Sa pagtililipon ginsiling ni Leonardia nga ang pagka-LCP National President hindi lang titulo kundi isa ka total learning experience kung sa diin madamo siya sang natunan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bacolod City Mayor-elect Aldo Benitez may na-appoint na nga City Legal Officer nga manging kabahin man sa transition team. Lasa karon ginahingyo nga maka-meeting sa temprano pa ang transition team man ni outgoing Mayor Evelio Leonardia. May report si Nico Delfin.
Si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang napili ni Mayor-elect Benitez nga mangin City Legal Officer siya pagsugod sang iya administrasyon sa Hunyo 30. 20 years na sa law practice si Ting kag ginabato niya ang pagpanghangkat sang bag-o niya nga trabaho. Upod sanday Attorney Pacifico Maghari III nga ginappoint nga City Administrator, Attorney Carol Joseph Chu nga mangin Secretary to the Mayor, re-elected Councilor Al Espino kag anay Councilor Cesar Distrito mangin kabahin sila sang interim transition team nga pangunahan ni re-elected Congressman Greg Gasataya. Sa Hunyo 22, gintala na sang Department of the Interior and Local Government ang meeting sa tunga sang transition team ni Benitez kag tiglawas sang transition team ni outgoing Mayor Evelio Leonardia. Pero suno kay Ting, malipot ang nabilin nga inadlaw para mausisa nila ang mga dokumento nga igatugyan sa ila sang outgoing administration. Ang mga ginhinyo nila nga mas temprano pa maset ang meeting. Since the creation of the transition committee of the local government, it was created even before the election. So I don't know what documents they need to prepare now that they don't prepare before. Samtang suno kay Attorney Bong Dilag, spokesperson ni Benitez, ginahulat na lamang nila karon ang pagbalay ni Benitez ng igatukod nga Truth Commission. Ang sa Truth Commission, wala pa gid nato na makita kung anong kaundan gid sina kag ano ang mekanismo. Anong mekanismo nga gusto ni Mayor Albi Benitez papanaog. But the purpose of this is to search for truth, as the name suggests. No? Is to search for truth so that the mayor can start his administration with a clean slate. Na tinlo ang record, kwintas klaras ang tanan, and he can start on his own. That is the purpose. Ginalauman ni Dilag nga sa pagsugod sang Benitez administration, maset na ang momentum sa iya panghimanwa sa sulod sang 100 days. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, isa ka medical technologist nga nagatrabaho man bilang teacher ang nagaraket pagid bilang live seller agud tumabuligan ang iya nga pamilya. Pero may natabo nga insidente nga nagresulta sa pagkadula sang iya nga ginakakitaan. Ang iya nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Brass trap, anklet, hindi. Ay, lapit-lapit na to, lapit-lapit na may nag-answer na lapit. Lastiko, tunong, hindi. Ay, wala, next time, tunong, galit no. Doon ka perfect sa to. Bibo kag energetic, ini si Kendra Mariz Alo kung mag-live selling na siya. Tanan, ginahimo niya para makainganyo, maka-entertain, kag para may mag-mine sa iya nga ginabaligya. Raket lang ini ni Kendra, isa siya ka full-time nga medical technologist sa isa ka private hospital, kag isa man ka teacher sa college. Istorya niya, kinahanglan maningwa kay siya ang breadwinner sang pamilya. Family driver ang iya nga amay, kung bumalinsad to, wala sila sa permanente nga balay. Kay, ano, gid kami, yes, sir. Pigado, gid kami. As in, like, hindi gid kaya do. Abi ko, hindi na ko yung ka-eskwela, hindi na ako katapos. Kay, very, hindi man ko, ano mo ko, pigado, gidain, nang, wala kami balay nga amon. Ano kami, sir, for below ko guro nga halin ko pag gamay ko asa naka-graduate na ko, naka-ubra ko. NPA kami, no permanent address. Pinaagi sa madamo nga trabaho ni Kendra, naka-install sila sa isa ka subdivision kag napa-eskwela niya ang iya nga manghud. Temporaryo siya nga nag-utat anay sa pagtudlo para magtuon kay manugkuha siya sang exams para magpa-US kag didto magtrabaho. Pero April 30 sa sining nga tuig, ginsugat si Kendra sang iya amay gikan sa night shift. Papauli na sila sang mabungguan ang ilang motorsiklo sang pribado nga salakyan sa may circumferential road. So, na-timing, ginabunggo ko sa iyang bumper, yeah. Tiyo mo na. Imo gid ila nego. Oo, tapos ako, si Papa, kuya, doon naghabok lang yung angkol. Tapos napasok lang siya. Pensar anay nila, wala sa matamaan, pero nabuka ang tulaan sa iya na wala nga tiil. Hindi sa makatindog, hindi makalakat. Una ako ginapanundom yan, paano na lang kami pala sa mga dodlaw. Mayo tani kung kamot na naguro, hindi makatindog pa ko, makalakat pa ko. Kung tiil, sir, 1 month na ko, 1 month na ko nga gigda lang ko, wala kagi may mobra balaw. Kapanumdum na ako paano kami sa balayra namon, paano ang mga kadamo bilis ang waiting nga bills bala nga ibayaran, tapos hindi ka nakagihot, imano ka. Hindi siya makatrabaho sa ospital, hindi man siya ka live selling. Kinahanglan pa siya operahan para makalakat liwat. Ginbuligan man sila sa nakabunggo sa iya.
May mga netizens man gani kuno nga naghatag sa bulig matapos manawagan sa bulig ni Kendra. Wala sa nadulaan sa paglaom. Nakahibalo siya nga hindi siya dapat mag-surrender kay may pamilya siya nga ginasuportahan. Bisa nagahigda sa katri, balik live selling si Kendra. Gamba lagi ko na kay mama, yung mama, live kay kuya ba lamang hindi kuya kaano, yung hindi kuya magano. Mako ipisto niyo lang ko daw, imigda lang ko, mambalang ko, ang bala nang gusto sa tao nga, i-describe ko lang bala ang bio. Good evening, everyone! I'm back! Tutuan na lang tinod ko, hindi ko kalayo dahil sa akin balahaw. Now, Sa subong, sa live selling nagaganar si Kendra. Hindi kuno pwede nga magpahimunong na lang kay na aksidente siya. Pati gani ang ambulance driver nga nagakuha sa iya kung magparehab siya. Nakaraket pa sa iya. Sila ang manog-deliver sa baligya ni Kendra kung day off nila kag ang delivery fee sa ila nagakadto. Siling ni Kendra, humalin sang una, ginpromisa niya na nga daan sa iya kaugalingon nga buligan niyang iya nga pamilya. Isa siya sa 15 ka mga scholars ng Procter & Gamble Philippines sa Bilog nga Pilipinas sa iya nga batch kag nagtapos bilang magna cum laude sa kurso nga medtech sa Riverside College ng 2016. Bisan ano nga unos ang mag-abot, hindi siya mapunggan nga magpadayon. Kung mag-persevere ka lang, gid ka determinado, kabala sa imong ginoobra, biskan ano pa naka-challenges sa kabuhi mo ya. Kung sure ka gid bala nga gusto mo ni matabo, kung sure ka nga gusto mo ni makuha, ang amo nga butang, makaya gid ka, hindi mo gid dapat i-limit imself lang sa amo lang na. Halin Elementary Tubtub College, nagalibod na siya halin sa Sandia pakadto sa Choco Balls para makabulig sa pamilya. Sa tanan nga inagyan niya, isa ka bagay ang iyan natunan. Bisan ano pang matabo, padayon lang. Grabe mo inagyan niya, Barb. Sabi ko sa amo na kadamo mo ginaobra para mabuhay pamilya mo na untat ang tanan tungod sa isa naka-aksidente. Pero may grabe, no? Ang iyang nga determination, ang iyang nga spirit nga, despite sa natabo, ang iya, wala gid siya na dulaan sang paglaom. Ang iya gani ko nung last stories. Pag buhay ng Barb, sir, padayon lang. Correct, padayon. Kagamay itong mga balita sa Negros Subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagat sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.